Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, isa sa 7 sa mga napatay nga NPA sa encounter sa banwasang Kanduni nakilala na. Iban nga mga bangkay, ginpanglubong na sining hapon. Ginkuha na sa pamilya ni Jonel Anisito, 29 anyos ang iya sining bangkay. Isa siya sa 7 ka mga napatay nga katapos ang NPA sa encounter kontra sa Army sa Kanduni sa kahapon sang kaagahon. Residente siya sa Purok Makilo, Barangay Kamansi sa Kabangkalan City. Sunod sa 3rd Infantry Division spokesperson Lieutenant Colonel J.J. Havines, bayaw sang napatay ang nagkilala sa kag nagkuha sa iya nga bangkay. Pensar anay sang iya pamilya, nagatrabaho siya sa Manila matapos madula sa sulod sang pila na kabulan. Samtang may isa pagig ka nagpakilala nga pamilya nga luyag kung tani magkuha sang isa pagig ka bangkay, apang wala gid pahanugutan bangod wala man siya sa may nauyatan nga dokumento nga nagapamatuod nga kilala niyang napatay. Kutob sa wala makuha nga mga bangkay, ang ginpalubong na kay nasang banwa. Pasado las 3 ang kaagahon sang kahapon sa mag-engkwentruhan ay ang Army kag NPA sa Barangay Gatuslao sa banwa sang Kanduni. Ang area kabahin pa sa masobra 6,000 hectares nga palm oil plantation sa banwa. Sunod sa PNP, may na-recover sila nga mga containers ang gasolina sa mga napatay. Gani ginausisa nila ang anggulo nga may tuyo ang mga rebelde nga sunugon ang porsyon sang amo nga plantation.